serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayang gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Sabado, Agosto 15, 2020. Ako ang inyong tag balita, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Pulo ka mga tao sa Bacolod City gin-issuean sang citation ticket matapos nga wala nagasuksok sang face shield. Governor Bong Lacson niwatigin palawig ang modified GCQ sa Negros Occidental. Sa balita national, siyam ka mga lugar sa Pilipinas ginpaidalom sa GCQ. DepEd ginatugutan ang mga private school sa elementary kag high school nga mag-umpisa sang klase antes ang Oktubre 5. Sa balita international, UK nakasecure sang masobra 90 milyones doses sang possible COVID-19 vaccine. Sa sports balita, Pinoy pole vaulter naglaog sang bronze medal sa Monaco. At sa showbiz balita, online show ni Vice Ganda nag-umpisa na. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio.
kamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Una sa aksyon! Lasay sa 15 Aksyon Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Gintikitan sa Bacolod Traffic Authority Office kon bitaw kag Traffic Management Unit ang napulo ka mga tawo nga wala nagasuksok sang face shield sa unang adlaw nga pagpatuman sang mando sa Department of Transportation nga magsuksok sang face shield sa pagsakay sa public transportation. Suno kay bitaw TMU Head Police Lieutenant Colonel Luisito Asibuche, kalabanan sa mga nagkladakpan ang mga motorista nga nagasuksok sang open face helmet nga wala sang face shield. May mga nadakpan man nga nagasakay sa dipasahe nga jeep nga wala nagasuksok sang face shield. Nagapati si Asibuche nga sa duha ka semana nga gintalana sang gobyerno antes sang pagpatuman sang mando, nahibaluan na kag napreparahan ni sang publiko. Samtang nagpahanumduman si Asibuche sa publiko nga epektibo sa gihapon ang mando may angot sa pagbutang sang barriers sa mga nagaangkasanay sa motorsiklo. Operate na kami sa buong. Oo. Bali ang natakpan namin sa buong 10. Okay. Walang mga face shield. Oo. In-issue namin ticket. Pero ang leading operatives dito, ang LTO, Dapat yan si Lieutenant Colonel Luisito Asibuche sang Bitaw TMU. Lockdown sa sulod sa 5 kadlaw ang Municipal Hall sa Banwasang Murcia Negros Occidental umpisa sa mabot nga Lunes nga adlaw Agosto 17 tubto 21. Ginpahayag ni Murcia Mayor Jerry Rojas magapatigayon sang disinfection ang Banwasang Municipal Building kabahin sang precautionary measures. Ini matapos nga nag-positibo sa COVID-19 ng isa ka Bacolod noon nga empleyado nga na-assign sa Mayor's Office sang munisipyo. Ginkalipay sang alkalde nga non-reactive ang resulta sa rapid testing sa tanan nga naka-close contact sang COVID positive.
Ginklaro man sang alkalde nga magapadayon sa gihapon ang operasyon sang Municipal Health Office, Disaster Risk Reduction Management Office kag Police Station. Temporary naman nga pagasiradaan ang merkado publiko umpisa subong nga gabi Sabado, bagod man sa patigayunon nga disinfection. Ikuan na rin namon, ma-disinfect kami anay sa munisipyo, no? As a preventive measures man no, namon sa municipal building kag sa mga employee namon bala. Masigig yap. Nabatian si Murcia Mayor Jerry Rojas. Ginpalawig tubtob Agosto 31 ang pagpatuman sa Modified General Community Quarantine o MGCQ sa Bugos nga Negros Occidental. Ining nasad sa duwa ka pahina nga Executive Order kon EO 2036 Series of 2020 nga ginpermahan ni Governor Bong Lacson subong nga Agosto 15. Nasaad sa EO nga magalawig ang MGCQ tubtob alas 11:59 sang gabi sang Agosto 31. Ginatagan na sang kopya sang EO ang tanan nga mga local government units kag opisyal sang barangay. Liwat man nga ginpahanumdom sa EO ang mga penalidad nga igapatong sa sinuman nga magasupak ilabi na sa mga health kag safety protocols sa gin-issue sang Department of Health, IATF, EID kag iban pa nga ahensya sang gobyerno. Samtang subong din lamang nga gabi nagpagwaman si Mayor Bing Leonardia sang tatlo ka pahina nga Executive Order number 53 nga nagapalawig man sang Modified General Community Quarantine kon MGCQ sa Bacolod City. Umpisa subong nga daw Agosto 15 tubtob Agosto 31. Sa dugang pang nga balita lokal, natala na nga magpatigayon sang meeting si Mayor Bing Leonardia sa masunod nga semana sa tanan nga sektor diri sa may Bacolod City. Agod talakayon ang nagapadayon nga problema sa COVID-19. Ginpahayag ni Bacolod Vice Mayor Alcido Familiaran Chair sa Bacolod IATF. Apisa na gin-extend na sang NIATF ang pagpatuman sang MGCQ tubtob sa katapusan nga bahin sang Agosto. Luyag sa gihapon sang alkalde nga hibaloon ang sentimiento sang publiko pagi sa representante sang nagkalinlain nga mga sektor. Same kwanta, kategory tagyapon. But Okay. Hindi na may sitwasyon na. May consultation si Mayor sa next week sa mga negosyo. Dapat yan si Bacolod Vice Mayor Alcida Familiaran. Sa katapusan nga balita lokal, ginklaro ni Ka Juanito Magbanwa, ang spokesman sa Apolinario Gatmaitan Command sang New People's Army o NPA. Ngay sagid lamang kag ini duha ka engkwentro ang natabo sa may barangay Sandiao, syudad sang Gihungan, Negros Oriental kahapon nga adlaw Biyernes. Suno kay Ka Juanito, wala sang engkwentro nga natabo sa sitio Maluya, barangay Sandiao kag ini matuod nga NPA ang napatay kag nasamaran sa engkwentro kundi mga sibilyana sa among nga lugar nga ginpang-aresto sang katapos sang 62nd IV sang Philippine Army. Suno kay Ka Juanito, ang lehitimo nga engkwentro ang natabo las 10:30 sing aga Biyernes sa area sang sitio Tabago sa gihapon nga barangay matapos nga hungod nga ginsalakay sang Philippine Army ang ila palahuwayan. Sa sitio Tabago mo natuod yung encounter na. Ang ining sa sitio Maluyaya nga may napatay ng isa, peaking encounter na ila-ila lang na. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 20 Action Radio Philippines Standard Time, huwag ang Panginoon sang DTF. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala
Aksyon Radio. Pagkulong yung kagnegro sa nun inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat. Una sa aksyon! Lasay sa 25 Aksyon Radio Philippines Standard Time magkakaroon sa detalye nasang balita national. Ginanunsyo sa Malacanang ang quarantine classification ipatuman sa bugos nga pungsod sa masulod nga duha ka semana. Sa virtual briefing kinasing aga ginanunsyo ni Presidential Spokesman Harry Roque ang desisyon sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases para sa quarantine measures. Umpisa Agosto 16 sa tubtob 31. Ang mga lugar nga ipaidalom sa GCQ amuang Nueva Ecija, Batangas, Iloilo City, Cebu City, Lapu-Lapu City, Mandawi City, Dalisay City, Banwasang Minglanilla sa probinsya sang Cebu, Banwasang Konsolasyon sa probinsya sang Cebu. Suno kay Roque ang nabilin nga parte sang pungsod ang ipaidalom naman sa modified GCQ apang may pila ka probinsya
highly urbanized cities kag independent component cities ang magapatuman sang strikto nga local action. Sa piyak na bahin, ang MECQ classification naman sa National Capital Region, Bulacan, Cavite, Laguna, Rizal ang iga-anunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte sa mabot nga Lunes nga adlaw o kun isa ka adlaw antes matapos ang lockdown nga ginpatuman sa nasambit nga mga lugar. Ginpahayag sa Department of Education nga ginatugutan ang mga pribado nga eskwelahan sa elementarya kag high school nga mag-umpisa sang klase antes ang Oktubre 5. Sa advisory nga ginapagwa sang DepEd subong lamang nga hapon ginpahayag sang ahensya ini matapos ang consultation na pudman ang Office of the Executive Secretary ang sa pagpaiway sa pagbukas sang klase humalin sa Agosto 24 pakadto sa Oktubre 5 kag kumbala cover diri ang mga private school. Sunod sa DepEd, ang mga private school nga nag-umpisa na sang klase o kung natala na pa lamang magklase antes sa Oktubre 5, ang pwede na nga magbukas sang klase pero dapat stricto man nga matuman na ang distance learning modalities kag wala sang face-to-face classes. Ang DepEd ang una na nga nag-require sa mga eskwelahan nga mag-submit sa ilang school calendar kag document angot man sa kahandaan sa pagbukas sang klase. Ang mga kolehiyo kag universidad naman ang hindi cover sang mando sang DepEd. Subong adlaw ginanunsyo man sa COMELEC nga magabalik na ang voter registration sa mabot nga Setyembre 1. Nasad si COMELEC Resolution number 19674, mabalik lamang ang voter registration sa mga lugar na ginpaidalom sa ECQ o modified ECQ sa tion nga ma-downgrade ang quarantine status padulong sa GCQ o kung makakas na ang quarantine. Nasaan sa resolution sa COMELEC nga masuspend naman ang voter registration kung ma-upgrade ang quarantine status sa mga lugar ngayara sa modified GCQ kag GCQ. Sunod kay COMELEC spokesman James Jimenez, ila ginapangabay ang mga applicants nga mag-download sa application forms bagi sa website sang COMELEC sa www.comelec.gov.ph. Ginpathagman ni Jimenez nga ang mga forms ang dapat i-fill out sa mga aplikante kag ini ang permahan lamang sa tubangan sang election officer. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 28 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Dugang nga mga balita pagkatapos gidlamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba.
kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa aksyon! Lasay sa 35 Aksyon Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa litalinasang balita international. Nakasecure na ang Britain sang 90 million doses sang duwa ka mga promising COVID-19 vaccines. Suno sa gobyerno sang Britain, mayara na sila sang total order para sa posible COVID-19 vaccines nga malapit 350 million doses. Ang pungsod ang mayara man sa agreement nga magbakal sang 60 million doses gikan sa US biotech firm nga Novavax kag dugang 30 million doses gikan sa Johnson Pharmaceuticals nga kabahinman sang US giant Johnson & Johnson. Ang pungsod ang mayroon sa agreement sa 4 kaiban pa nga mga kompanya. Suno kay Kate Bingham, head sang UK Vaccines Task Force, bangod wala na hibaluan kung ano nga mga bakuna ang mangin epektibo, mas maayo suno sa ila nga magrisgo sa nagkalinlain nga COVID-19 vaccines. Una sa balita, una sa aksyon!
Sa sports balita, nakuha ni EJ Obiena ang bronze medal sa Wanda Diamond League sa Monaco, kainasang Gagahon, oras sa Pilipinas. Si Obiena ang mayroon sang 5.70 meters sa iyang second attempt, kanaghatag siya sa ikatatlo nga posisyon. Samtang nakuha naman ang silver medal ni Ben Broders sa pungsod Belgium. Ang gold medal ang nagkado naman kay Armand Duplantis sang Sweden. Ang kompetisyon ang gin-supervise sang World Athletics, isa ka international governing body para sa track and field. Yara sa ikalimang puwesto ang Olympic champion nga si Thiago Braz da Silva sang Brazil. Si Obiena ang pinakaunang Pinoy na qualify sa Olympic Games sa Tokyo sa 2021. Ang Pinoy nga atleta ang nagatinel sa karon sa Italy samtang nagapreparar sa Olympics. Una sa balita, una sa aksyon! Kag sa naman nga showbiz balita, nag-umpisa na ang kaugalingon nga online show sa ang komedyante nga si Vice Ganda. Ang online channel ang natawag nga The Vice Ganda Network. Isa ka joint venture po ng iya management nga Viva Entertainment. Tinalikdan pa kung tani nga bulan mag-umpisa ang show pero wala ininadayon bangot sa technical difficulty. Mayara sa mga original nga pahampang ang komedyante kag ang mga artista among mga players kag ang kwarta nga madagan ang makadto naman sa mga viewers sang channel. Ang komedyanteng mayara man sang patigayunon nga late night talk show nga isa ka sitcom kag mayara man sang karaoke challenge. Una sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 37 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw, Sabado, Agosto 15 tuig 2020. Saluwat ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,